kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Duha ka mga bangkay na sapuan kainasang aga. Isa ka bangkay na sapuan sa syudad sa Bacolod kag ang isa naman sa Banwa sa Murcia. Ginusisa sa karon sa PNP kung balang may kaangtanan ang pagpatay sa duha ka mga persona. Yang report ni Marcian Muyko. Nasapuan ang bangkay sang Oman National nga si Ahmed Haj kainas ang aga sa reclamation area sa Bacolod City. Natukiban nga siyang may igo sang bala sa tugan sang masapuan pasado alas 7 kainas ang aga sang roving guard sa kahilamunan sa Bredco Port. Suno sa Deputy Chief sang Police Station 2 nga si Police Lieutenant Andy Ofalia, si Haj ang uli nga nakita kagabi sang iya himata kag wala na ini makapauli. Ginausisa pa nila suno kay Ofalia kundi nagpadulong ang biktima antes na sapuan nga patay. Mga alas 9 naman sang aga kaina, isa ka lalaking nasapuan patay sa katubuan sa sulod sang kampo sa Hacienda Roas sa Barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Ang biktima ginkilala nga si Archie Aguirre nga taga Hinigaran. Suno sa PNP, 8 ka basiyo sang pusil ang nakita sa crime scene. Naga-coordinate na si karon ang Murcia PNP kag Police Station 2. Sa Bacolod, bangod suno sa kay Ofalia sang Police Station 2, ila ginalantaw ang posibilidad nga may kaangtanan ang duha ka mga nasapuan nga mga bangkay sining aga. Kung pwede ito kita ng taga Murcia, may lead na tapon ng mga motibo. Wala sang pamalay sa lugar kung sa di nakita ang bangkay ni Aguirre sa Murcia. Ginahibalo pa kun bala didto siya ginpatay o kung ginuwigit lang ang iya nga bangkay sa lugar. Padayon pang pag-istoryahanay sang Bacolod kag Murcia PNP angot sa sining nga mga kaso. Marcian Muyko para sa DigiCast Negros.